Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked. Ay, hapon, sa itong pinimang palangga ng mga tagpo naman tinga itong mga pagpangamusta sa inyo sa pangadlaw. Yes, biyernes na edisyon sa nga. Nobyembre 21. Al 5 de Nobyembre, sa probinsya sa Negros Occidental, nakit na diri opo na ng siyudad sa Bacolod, of course, tungod kabahan sa probinsya sa Negros Occidental, sa din ginasalag, ginasaulog, ginakomemorar, ginahanduraw, o ginadumdum ang karon nga adlaw. Sa ika-123 nga al 5 de Nobyembre. No? First Friday in the month of November, ang pagpangamusta ni Tita Vilma sa inyo inan sa siniman nga hapon. Kag guest of the night kita, tugtugtak na alas 3 iya. Sa inyo din ang mga radyo, 684 sa hapon, sa malabutan sang signal ng Action Radio Bacolod. Sa Facebook Live, guest of the night kita sa Action Radio Bacolod 684. Kag ara man sa YouTube, Action Radio Bacolod Live. Ara man sa amon sa new website. Pwede gid mo dira ka login as long as may internet access mo. Login ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag yes, Tito Wilma. Ara man lang mga natipon ng mga balita 24 hours sa Action Radio Bacolod magluwas sa among sini Facebook page, di ba la? So, sa ating mga palangga nila, nag-upod sa atong sinipag pangalagad karon nga hapon relax lang sa mo. Especially ang atong sini mga young at heart nila, ha? Kaya atong mga young at heart, santang kamo dira, nag-pulot-akuway. Ang inyo mga palamatinaan, nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. So, relax lang sa mo. Ano gani, isubong nga adlaw, Tito Wilma, as mentioned, wala gid lamang nadugay. Amo ini ang al 5 de Nobyembre para sa Negros Occidental. Ina iya gina-celebrar gina kada Nobyembre 5. Kag ina man gindeklara sa probinsya, diba? Non-working holiday sa probinsya sa Negros Occidental. Ina bangod man sa Republic Act 6709 sadtong February 10, 1989 dira nag-took effect no ina nga Republic Act. Kag ining al 5 de Nobyembre masiling naton amo ining adlaw sa pagsilibrar sa pagkomemorar sa mga Negrense atong balang mga nag-revolt or nakig-away batok sa mga Spanish colonizers sa November 5, 1898. Gamay na lang naglahatag ni dito. Nasagdiin tungod sa ila siniginhimo na nga masiling mo yung mga abilidad sa mga Pinoy. Halin pa na isang una. Nga ang ila siniginhimo nga aksyon. Diba? Nga nakapasukan first ang tropa sa mga Espanyol sa dungatun sa probinsya. Kag siyempre ato man ang mga establishmento Negros Republic reuniting Negros Occidental and Oriental. Mahibaluan itong gamay man natong dirang mahibaluan. Yes, siyempre Ciudad San Bago, diba? Sa Ciudad San Bago, sa Ciudad San Pilay, ang nagkamay lang ina siya. Kaya masiling ka ba mo na iya nga ang mga amakan, na mga hindi ko yung manipatan na amakan, nga ano nila, nga ginroll nila kag tintahan itom, kag islastar mga daw kanyon man. O pagkakita, yasang marka, ano, dahil sila kanyo, amo ako ang nakakaliwayan niya sa pagkakita sa Negros. Okay.
gamay na lang na sa Tita Wea. But anyway, karon man nga, adlaw lingawon ka mo ni Tita Wilma. Sa nasiling na naton, nami naman to tani ang ginhambal naton kahapon kay November 4, amo na itong ginpagagawa na mag-umpisa ang pagkakastang mga plastic barriers no, sa mga dipasayero nga mga salakyan. Kahapon, ginimplementa na sa pila ka mga probinsya dito iya sa Metro Manila, kag sa mga kaiping ng mga kaprobinsyahan ng 70%. Nga to naman alkalde diri sa Bacolod, nagpagawa man ng executive order sa pagkakasining requirement iya nga plastic o acetate barriers, kaya naman yung mga public utilities, o mga TV, mga ano ba naman, yan, nagsusunod sa Bacolod. Pero sa interview sa ina sa Agan Action Park sa isang grupo sa transportation dito sa Bacolod, ang leader nila sa Undo, Republic Chairman nga, Dungyag Manila. Okay, sila paborman. Kung galing ang ilalangkid is may ara man official statement halin sa Department of Transportation. Halin nila official man ina. Pero kung yung pamunta kanya balik ang paghalong hindi kita iya magsalita. Kaya masiling mo na the okay naman, hindi kita maging kampante pa dahil kita sa pagalong-halong sila. Tungkol siling COVID-19, hindi natin magkita. Muna siling natin nga, kinahanglan, sige-sige lang kita. Sunod sa mga health protocols. Dahil pinsa na malan, masubo man kainang balita nga napatian natin dahil sa repronosang Bacolod niya ang anay counselor dahil sa attorney na nagtaliwan tungod man sa COVID-19. Kabalo mo sa isa man si Attorney Lyndon Tanya sa mga nominees ang CBAC Party. Supposedly, magpinpayamata pa ni sa Attorney Lyndon Tanya, di ba? So, bantayan man karon ang atong sa new weather update. Kaya siyempre, Tito Wilma, ang sila man ka mga COVID cases ay abaw. Ang hambal ba lang, ang COVID-19 cases magasaka kung wala booster shot. Mo naman ang atong tan-awon. Kay ano pong nasiplatan ko kaina na ang ano bala tawi, mga eksperto sa pagbakuna, naghambal na nagsiling sila nga magapagwa sila rekomendasyon angot sining boosters. Mapagwa sila rekomendasyon in a week sa isang simana o 2 ka simana. Amo na isa mapagwa sila. Ang nagpabutyag sina naman, amo ang FDA or Food and Drug Administration. Sa ibaluon pa man na karon kag ang pagpabakuna nila sa aton mga minors against COVID, ihambal sa atong Department of Health, ang hambal nila nga ano na hindi na kung kinahanglan sa certificate. Bisang gamay-gamay lang kasi platan na karon. Kag ang pag-issue naman siling driver's license. Nag-umpisa na driver's license na iya validity bala is 10 years. Okay, so bantayan man ang itong sulat kapag sa akong susini niya hapon, kag siyempre nga itong magtag sa ka-horso. Kag, Bukadasi, ano una 52 na at sa Radio Philippine Standard Time. Mga kauturan anay na itong dara sa inyo man pagkinanglan sa mga press, kag mga matahong na bulak. At sa nabalan ni Tita Wilma Ara, sila gihapon sa likod sa Bacolod Base Center. Sa Bacolod Base Center, dira sa likod, Ferrero Street ina, ara dira na hamtang ang
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko manamyaw ko anay dali lang. Manamyaw anay si Tito Will madaligid lang sa itong sini mga palangga ng mga tapal natin online sa inyo drama yung hapon lang da sa inyo. Gaupod sa iton online si Ma'am Carmen Sita. Uy, yes Ma'am Carmen, good afternoon and thank you kid. Kay Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon tawi, monitor lang ko as keep safe and God bless. Si Ma'am Lani sa Hibuan kabis. Sapiyak na sila iyang isla pa mo ka na. At Tia Kim Eriman, good afternoon. Tito We, salamat din Ma'am Tia Kim. Kay Ray Barrioga, mayong hapon Tito Wilma, always kid. Nega-monitor. Ada man si Inday Plaza. Mayong hapon Tito We. Keep safe always and God bless. Ikaw man pa mo ka na. Kay Melili Uligo, mayong hapon lang da, sa mabulak sila, kuno si Kagawad di Mike si Munet Lubaton, nagaupod man karon nga hapon. Ma'am Ana Sinora, mayong hapon action Tito We, Antonio Veronio, mayong hapon na watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Mayong hapon lang dira sa imo. Monitor, yes. Connie Esparicia Labaniego. Good afternoon, Tito Wilma. Tamyaw ko family Laparan. Ara man ang Labaniego family, kag Esparicia family. Ang nagatamyaw, Bibing Laparan, Sang Pandanon. BSP, stay safe and God bless. Salamat! Inatamyaw man ni Sir Mileli, suki na ito international. Si Ma'am Vanessa Sio,
or si Chinky de Alarcon, Yvonne Bustier, Ramon si Marilyn Dibag, kag si Sir Noel Amar, and of course si Sir Alex Montesa. Tawe, live watching from Bani Cafe, Tagob. Sir Mali Uligo, salamat kid. Okay. Blessed Friday or blessed Friday afternoon, Wells. God bless you, kid, or God bless kid. Likewise, Miss Carmen. Uy, okay. Charlie Paris watching here. Boss Charlie Paris. Din ka sa La Carlota. Paamo ka na. Okay, thank you, kid, for your heart like. Thank you man sa inyong pag-share. So, ang iban anay naton dira nga mga palangga, kapag nagpalamating nga po sa kung online, relax lang kamo, kaya mabalik man ako si Tita Wea. Now, Ma'am Ellen Tulilis, so, balikan ko lang ng mga greetings na karon. Relax lang. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Kaya Dati tumakami tinagaman nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Kaya Dati tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa Time, si Tito Wilma magabasa na sang atong sulat sa siniiyak na hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapasyon. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, kagang ato naman basahon sa sining hapon, ari lang ginauyapan ko. Halin ini kay Inday Mildred. Halin kay Inday Mildred sang Iloilo City. Damo, kita da bala mo, na? Sa tabok dagat, sa Isla Panay, damo, kita sa loud and clear, kag kanami sa signal sa kuno dito. Yeah. But anyway, ang mensahe ni Inday Mildred, or ang sulat ni Inday Mildred, sa This is My Life nagasiling, Dear Tito Wilma, siguro sa tion, nga basahon mo ang akon sulat, malayo na ako sa akon mana. Ako gali, tita si Mildred. Daw naghinulsul man ako sa ako na abdan sa kabuki. Abi mo, Tita Wilma, nagdesisyon ako. Himpamen para kugid siyang maayo. Nga maglayas na lang. Nga wala na ibaluan sang bana ko nga si Raul. Tungod, hindi ko na maparangan ang iya pagmaltrato kag pagsakit sa akon. Maayo lang gani, wala pa kami sang bata. Ito Wilma, nagsaligid ako kay Raul. Hinhatag ko ang tanan sa iya. Ang bilog ko gid na pagkatawo kay pagsali. Sa pagpati nga maayo siya nga tao, mapinalanggaon. Kay ina ang nakita ko sa nagapangaluyag panan siya sa akon. Pero, nagsala gali ako, tungod. Hininto lang niya ako. Kag maayo din siya, magpakuno-kuno. Subong naging himo ko pa ini na paglayas kita. May COVID pa. Pero, nakapabakuna pa ako. Si Raul kita, sagad din siya mag-arti. Nga daw, pareho bala best actor sa pelikula. Kita naman nga mga babae, dali man kita papatipon. Ilabi na gid sagad-sagad, kag nami-nami ang mga
flowering word na ginahambal sa ano. Nami gid niya maghambal nga love kagid nga love. Pagkatapos, manug-into kagin into niya lang ako. Nakahambal ako sa kalabanan sa mga lalaki. Manug pa kuno-kuno. Wow. Hindi man pag-silinga, do almost na ginang imo ya, no? Wala kuman Tita Wilma, ginag-generalize ang tanan. Pero kalabanan gidya sa ila, amo sina. Kag isa ako sang nabiktima. Kabay pa, nga, ubayan ako ni Lord. Luwason sa anuman niya sa isang kapahamakan sa pagpalayo ko kay Raul. Hindi ko na pag-isa-isahon ang iya pagmaltratar sa akong Tita Wilma. Tungod, ulang din ang imo oras sa programa This Is My Life kung himuon ko na. Hindi man ko gusto nga maiskandalo, kani wala na ako nagreklamo sa mga otoridad. Hindi ko ta gusto ang lingkimo ko na pagpalayo. Hindi ko na pag-isiling kundi ko subong kay basi pala. Kag matulsilan niya ako. Din padala ko ni Tita sa imo, tungod gusto ko man, na mag-comfort mo ang akong feeling. Bagaan mo man ko admit, kag basta naganman ang akong pensas para magmagan man ang akong self. Kabalog ko, wala sang iban nga makapamagan kini, kundi ang akong senior. Kahit kabay Tita, nga ano ni, mabuligan mo man ako sa imo siniagyan. Hoping and waiting sa imo sabad. Salamat din. Okay. In the Mildred, sa imo maayong hapon, kag madamo din na salamat. Madamo nga salamat sa imo pag-share sa imo man kabuhi diri sa dati. Natabo o nagakatabo sa imo kabuhi. Ang kaysa kung sala ba lang ito pag-desisyon to, diha. Sa pag-ubo ko, dumutulog pa nga ako ang dapa ng ilog. Anyway, ara si Tita We sa imo sitwasyon. Dapat kagan ko kung doon yung kabudlay. Kag tama kabudlay sang imo desisyon din mo para sa imo sinisitwasyon. Pero Mildred, amo ginang kabuhi. Ilabi na kung magdesisyon ka sa pagpamana, magdesisyon ka sa pagpangasawa, mga siling ko nila nga daw kuwana mo, ang aton mo lang nga mga katigulangan, di na sila, masili naman na sila kang, ay, tawi, makatigulangan, ay, nasuya, hindi. Pero, kung panamdumon mo ba lang ila, ang ila ba lang nga maginapang hambal? Nga daw para, nga ang pagpamana o pagpangasawa, hindi na iya panahor. Hindi na iya siling lahog-lahog. Hindi na iya hampang-hampang. Kahinulful ka man, ulihin na. Maswerte ikaw kung magmalit tayo ikaw. Diba? May ara nga sa imo pagsulod sa pagpangabuhi, eksperyensya mo ang ginatawag kalbaryo. May tagsa-tagsa ka to, na pas-anon, nga kinangan, amo na bala siling magsulod sa pagpangabuhi. Kinahanglan, ano gani, Tita Wilma, preparado ikaw sa pag-atubang siyang tanan. Kaya nga, once sa pagsulod pa lang sa pagsulod pa lang sa ginatawag pagpangabuhi. Both in love, both are happy, ga-enjoy, pero sa ulitin, kung budlay na ang sitwasyon, puno sa mga pagsilaw, puno isang problema, kaya na makabatsyag na ina. Kung hindi man gani, kung may happy ending, pero kung hindi ka sakit, ano kalipay? Kung watay kalipay, inasiguro, makabal si Tito Wilma, ilisipon lang sa tudlo. Kaya nga, ito malagsahon lang na inagakatabo, di ba?
maayo lang gani Inday Mildred. Kaya nga samtang timprano pa, nakadesisyon na ikaw sa pagpalayo sa iya. Pabudlay, simuon, ilabi na ko, nagahari ang balatsyagon mo. Pabudlay nga, nagaharing balatsyagon mo sa imo paminsaron tungod sa imo sitwasyon. Pero nangin gusto para kay Tita Wilmang imo desisyon. At samtang timprano pa, magpalayo ikaw. May rason ikaw sa paghimo na mas maayo tungod wala pa kamo sang bata. Anong dumon mo bala? Dalag ko na kamo nagkilita ay naguma lang kamo sa isa kag isa nagpangabuhi mo pagkatapos niya alin sang gamay ka puno ka sang pagpalangga sa perting paghalong sang ginikanan mo pagpangasawa mo aw kastiguhon ka lang masakit di ba? Muna siling naton ang amo sina iya nga mga lalaki nga may mamag-ansing kamot makaulumpa. May ara nga makasilumpa na yatawi ng mga klase sa mga lalaki ng mga mapinta, mga irresponsable na mga lalaki. Yaan nga kamisan bigyan bisan makakasong mag-away, nga amanakit siya. Pero hindi lang ang mga lalaki ang nasakit sa ila sining asawa. May mga asawa man ay hindi nakasigo nilang ilabana, di ba? Ay ho. Pero sa mga mapintas nga lalaki nga nagpangasawa, isa ikaw sa nabiktima sa among sila nga klase sang lalaki. Gani, pagtanaw ni Tito We, kung wala ka nagdesisyon nila yun sa pagpalayo, ay, dugay, posible. Papatay ka din. Papatay ka sa kasigo. Kay sige nga kasigo, maas-as ka, girl. Diba? Sa kasigo, magbalati anon ka, ay kung wala ka na pulos, ay si ano na lang. So, nakasiling kita, gusto ang imo siniging himo nga desisyon, kag magpasalamat ikaw sa mahal nga Diyos, nga gabayan ikaw sa paghimo sang maayo iya nga aksyon sa imo sitwasyon. So, handom prayer man itawi sa imo, nga maging maayong imo sitwasyon subong. Kung diin man ikaw nga bahin. Kung diin ikaw nga bahin sa Iloilo o kung mga kaipin nga probinsya o kung diin man kay vaccinated ka naman, at least safe ikaw sa pag-travel. Kung pwede nga, at doon mo anay ang mga means of communication mo sa iya kag sa mga friends mo nga malapit sa iya. Kung nara ka sa pamilya mo, ay naman na siya mahimo, di ba la? Tandaan mo lang ang pagpangamuyo, dako gid ang mahatag sa ato na proteksyon. Tandaan mo, ano gani? God is just, di ba? Pakatarungan yung mahal nga Diyos. Pakatarungan din siya, ara, din siya maghatag sa imong proteksyon, kag hindi kaniya pagpabayan. Panawag ka gid sa iya, pero magpangamuyo ka gid sa iya. Hindi kagkin magkataka sa pagdangop sa iya sa tanan nga tion. Adlaw-adlaw. Nga mangin maayo lang ang imong sitwasyon sa pagligad sa mga inoras, inadlaw, sinimana, tinuwi. Wala na nagakatulog ang mahal nga Diyos. Why na siya nagakatulog? Gani hindi ka magkataka sa pagpanawag sa iya kung magpangamuyo sa iya. Kay isa ka adlaw, maabot gid na. Tingala ka man yung maayo ang tanan para sa imo, kagtusiyan niya ikaw na manin maayong imo kabuti. Kagtabay nga ang unang leksyon na imo na experience sa pagtagsang paghigugma, manin gabay mo. Kuhaan mo leksyon para nga hindi naliwat masulit pa ang tala na nahimo mo mismo sa imo kaugalingon. Nga kung tani, amo maka dala sa imo sa kalalatan. Sa dasong, hindi ka na magpadala-dala sa mga siling mo flowering words, sa mga intuyin na mga tinaga, ang mga pangaluyag sa imo. Paamo ka na ba nga? Ilabi na sa karon nga panahon, halos, hindi man maghambal si Tita We, nga sa pasubong nga panahon, halos wala na sa matarong nga lalaki sa kalibutan, hindi man. Kaya may ara iyang gigya
mga matarong nga lalaki. Importante na gamiton mo ang imo mapinsaron sa pagdesisyon kung balagsyago ng panahbalan. Hindi naton pagpahinugutan nga mangibabaw balagsyago sa aton sinipaminsaron. Kaya kung mangin ulipon ang imo paminsaron sa imo balagsyagon, kag medyo hindi naming sitwasyon, hinulusulan mo gud. Ilabi na gyud sa pagpili, sa pagdesisyon sa imo mangin lifetime partner. At leksyon na ina sa imong sudred, so ina lang ang mahambal ni Tito We. Kabay pa nga pamatian ang imong pagpangamuyo kang pagpanawag kaya as always. Be thankful. Salamat din. Ayo ka gitnekin ka padawaran, magpangayo ka sa yasan babay, katuy-tuyan ikaw sa maayo nga banas para mangin maayo imo palaabuton sa ulo. God bless you. So, salamat yet. Salamat. Sa iba natin ng mga kauturan nga rin man sa itong sa sininyo hapon, yes, mga istorya ninyo sa kabuhi, feel free. At sa pagpadala diri sa ayos, istorya, problema, pwede makuha ang leksyon, pwede makarelate, ang iba natin ng mga kauturan nila o pala hinandikan sa ilaman advance pagsinalayo. My Life, DYE Reaction Radio. Willrose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Pwede man sa yan na social media platform, sa Facebook, and may personal account man si Tito Wilma, search nyo lang Wilma Antokina Sugaton. May send message, pwede nyo maklik, at pwede nyo lang type din masyan kay Tawe. Makita ko na sa messenger, di ba? Okay. Okay, Tito Tawe. Alas 2:24, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang Dr. Dr. Si Ma'am Virgie Elpinda. Yeah, Tita We. Si Megan, yeah, Tita We. Good PM. Ari naman kami now. Gapamati hapon upod kay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer, kay Rosie Villarreal sa Barangay Estefania. Stay healthy always, kid, and God bless you and your family, Tito We. Salamat, kid. Kasi sa inyo man tag sa kapamilya. Feeling ko ba lamang Virgie, gadamo, kamuda. Thank you, gid sa imo, no? Thank you, gid sa imo. Magluwas si na Tito Wilma. Agbe. Ada man si Sir Amando Cabiles, monitor lang ko sa imo program. Thanks, gid, sir. God bless, stay safe lang dira, sir. No? Martin Aliling, good afternoon man sa imo. Kay Juvie Monares, good afternoon, kuno Tawe. Thank you, gid, Ma'am Ana. Dira sa ilan na day Philip Harris, sila Carlota, mayong hapon lang dira. Gingging, sa ilan ni Carmen. Yes, sa ila baby James, kag kay mama ninyo. Salamat, gid, as always, sa inyo man pagpupun kay Tito Wilma. Kim Jukanin at Tupina Tugod. Kim, mayong hapon, salamat, kid. Ara ka sa work. Yes, kay Inday Margie Hanifa Mars, good afternoon, kamusta lang? Mayong hapon lang, kid, iyak ko. Mayong hapon lang, kid, iyak. Paamo na si Tito. Kay Noriel
Noriel Vilacquiao or Valacquiao. Tita Ninfa, thanks for the heart. Kay Mamel Churita Ferrer, salamat kid. Kay Juvie Monares, kay Raymar Santos Imperial. Salamat din. Kay Ellen Tuliles, salamat. Kay yes, araman Tita Weho. Kim Yap, good afternoon lang dira. Kay Marie Ivancia. Salamat din na. Eleanor Rigby Agravante, kay Hazel Alvarez, good afternoon man. Kag, yes, Jomar Hamili, good afternoon, salamat kid. Ray Naldo, kay Inday Connie Espares Labaniego, yes, kay Evelyn Martinez. Evelyn, good afternoon, salamat. Dira yes, sa Shenda Angelita La Castellana, sa bugos mo man nga pamilya. Inday, sorry, Edmar sorry, hindi ko mamurutan. Okay, enough na nanay, abalikan ko lang na karon. Relax lang ka mo dira. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ka-invite ID na Alvar Purok Paho, Barangay Dulao, Bagos City, ara kagali sa Dulao. No, kay Mary Ivancia, good afternoon. Thanks for the big heart. Sa siniya nga bahing gamay lang nga update anay sa itong sinidalagan sang panahon, ihatag man ni Tita Wilma amoy ng low pressure area, makahatag man sa mga pag-ulan-ulan, nagansulda sa mga pag-ulan sa Bicol, kagpilaman ka mga lugar sa Visayas. Kada, yes, ang amihan or northeast monsoon pa dayon man nga naga-affect po iya sa NCR or National Capital Region. So, ining low pressure area, nagbiya na sa northern Samar, pero sa gihapon dito, magal-umon ang ilang kalangitan sa mga may pag-ilan-ilan. Bicol kay Bismaya, sini-iya na kapo. Ang low pressure area sino sa Pag-asa, nasiplatan sa bansang Katarman, Northern Samar, 185 kilometro sidlangan. Nabahin. Dugang pagigsang Pag-asa ang low pressure area, bao las-las, no? Mo sing ganon magabubo sa sang ulan sa Albay, Sursugon, sa Kantoan Duanes,
dira man sa inyo sa Masbate, sa Eastern, kag Central Visayas, sa Camiguin Island, Dinagat Islands, kag Surigao del Norte. Kag syempre gina-remind man kamo dira ang posible man mga pagbaba kag landslide, labi na sa mga manubo iya nga lugar. Diri naman sa Amon, sa Western Visayas, probinsya sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod. Alin kay na sang aga iya, magalumon gid man ang kalangitan pa, di ba? May mga lapta-lapta nga pagpanaliti, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulang sa pila ka bahin, may ara man naga-eksperyensya dira sang pagpanagoob ina tungod sang shear line o kag low pressure area. Dapyas ang hangin, mahuyang tugtog kasarangan man, pero ang direksyon dala halin sa nabagatnan, na sidlangan, botsing gano'n nabagatnan, southeast sidlangan. Napakadto sa namin na sidlangan. Sa bugos gina nga isla sang Negros. Aton baybayon, Titawe, makanay tugtog kasarangan man ang pagdapya sa mga balod. Ang taog kaina alas 11:32 sang aga, kag yes magahunas karon alas 5:19. Si Haring Adlaw naman alas 5:36 pa kaina nagpakita sang iya kasanag, magatunod naman karon temprano pa alas 5:19 sang hapon. Ang diri sa Bacolod temperature sa Negros is 31 degrees Celsius. Dugang pa ginaton nga update. Magasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kung wala sang mabakod nga o mabakod. Kung wala sang mahatag nga booster nga bakuna sa mga fully vaccinated na. Ara pagid naman. Dulong-dumo naman na sa mga nabakunahan na pamo ka namin. Kasi hindi pagid nga magasaka ang COVID-19 cases kung wala yung booster shot. Amo na ang pagtanaw, pagduda sang Octa Research Group. Actually, sang ni Dr. Guido David. Inabasi man sa pattern nga nagakatabo sa iban man nga pungsod. So, sa iya, may araya iban nga pungsod nga nakaangkon sa pagsakaliwat sang COVID tungod na after 6 months sang pagbakuna sa isa ka fully vaccinated. So, nakita na nila. Sa mga dapat unahon nga tagaan booster shot, syempre, sa iya, ang aton mga health worker, ang aton mga senior citizen, kag ang mga individual nga may comorbidities. Pero diri sa atong sa pungsod Pilipinas, mag-uumpisa yung paghatag sang nag-umpisa yung pagbakuna sa itong March pa, di ba? Tapos bira-bira naging ang kampanya sa pag-inganyo sa atong mga kauturan nga kinanglan magpabakuna na. Kaya mo to kaginas mention ni Tita We, sunog sa FDA nga ang atong sini mga vaccine expert magapagwa sang rekomendasyon iya sang booster in 1 to 2 weeks nan. Magapagwa sila sang ila sini rekomendasyon. Gani mula na sila nga siguraduhon ginaton ang aton sa safety. Amo nang hambal ni FDA Director General Eric Domingo na ayan po silang mga anak nato mo. Kinanglan amo na sila ko digita bala padali-dali ka mangin kampante kita. Pero sa iluhan nato na aton Department of Health kay naghambal sila nga hindi ang Department of Health ay nagpabutsyag. Hindi na kinanglan sang medical certificate para sa magpabakuna iyang mga kabataan. Sa pagpabakuna sa ating mga kabataan nga aram sa 12 to 17 years old against COVID. Kahambal nila, kinanglan gid lang sa mga pagabakunahan, pakita lang documents nga magapamatuod sang ila sinifiliation o guardianship sa tunga sang bata kaginikanan o kung guardian kag kinanglan may ara man valid identification card. Kadtuan tang ginabalman ni Presidente Duterte sa mga indikente mga drivers na tunbala na tungod sa ila sini driver's license. Hindi kayo gin-announce ni Presidente Rodrigo Duterte mo nga umpisahan na sa tanan iyang talatapan sang LTO o kung Land Transportation Office sa Bugos sa Pungsod ang pag-issue sang driver's license na may 10-year validity. San uumpisahan sa December. Yan. Ang bansang presidente ang iban pagin nga opisina sang LTO umpisahan naman ang inya project karong nga bulan kasunod man sang tanan pagin nga
iban nga mga rehiyon nga ina ang atong gamay lang nga impormasyon nga na-share man sa inyo sa siningang hapon. Alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Siningabahin si Tita Wilma, magabasa na sa aton horoscope sa first Friday sa bulan sang Nobyembre, sa 5 to 2020. Okay, sa horoscope, pero antes man, ay happy birthday gali kay Joseph Agapay. Nanay Lina Binet dira, no? Kamu na lang palabot. Joseph Agapay ilan, ang purok president dira sang purok magbinuligay sa Barangay Bata. Joseph Agapay, happy birthday to you. Okay, kadto kita sa Scorpio, una nga zodiac sign. Ang mga Scorpio naman ito, October 24 tugtog Nobyembre 22, yung kita ni Scorpio, na nag-aamat-amat ayo ang kita mo, nagadugang. Pero, sino sa mo horoscope, hindi kagin magkalipat sa pagpaambit, pag-share bisan gamay lang, para sige-sige ang abot ng blessing sa imo. Pag natalana naman yung magabukas ang mga oportunidad sa karon para iya sa imo man kaayuhan. Mga masuwerte mo nga mga numero ninyo, nga mga numero Scorpio, Justice Shati 43, 36, 26. Mango Orange is your lucky color. Mga Sagittarius, yes, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, Sagittarian, bidayawaman, no? I-appreciate mo man ninyo, be, ang effort o kung ang kabudlay sa inyo mga kaopdanan dira sa inyo trabaho o kung sa inyo man puluyan ang mga upod ninyo, pamilya ninyo. Tungod gamay man o kung dako kabahin ina sa ginhapon sang kabugot. Mga masuwati ninyo nga mga numero Sagittarius, 35, 10, 12, 23, Amethyst, Violet is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, mga Capricorn na Disyembre 22, tugtog Enero 19, pagtilaw. Pagtilaw o problema ma-experiensyahan. Pero, malampuwasan mo ina na may kabakod Capricorn. Tuman na ang ino-experiensya kag ihibalo para dira. Mga maswerte naman ninyo nga mga numero 15, 23, 10, 30, kag 32. Tangerine is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, yes, Aquarius. Enero 20, tugtog Pebrero 18. Wow, ang mga Aquarius, mangin plant lover kamo iya umpisa karon. Tuno man sa inyo horoscope. Umpisa karon o kung inyo naman ina-umpisahan. Kag makita ninyo ang epekto sini very relaxing ina para sa inyo. Gani, posible, tungod sina nga epekto, maayong epekto para sa inyo, magabakal ka po ng madamo na mga tayo. Kag imo man atipan mo. Magtuwati mo nga mga numero 25, 11, 32, kag 51. Turmeric yellow is your lucky color. Pisces. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20, mga plano mo, matuman ina o mahatagan katumanan. Tungod man sang suporta sang grupo mo nga very cooperative sa imo. Kag baga sige-sige man ang imo mga proyekto kay makita nila nga mga maayo. So, suportado ikaw. Mga masuwerte naman ninyo nga mga numero Pisces, 11, 36, 28, kay Justice 8. Fire red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19, ang desisyon mo karon nga adlaw, maka-apekto gid ina sa imo future kung sa imo man kalabuton. Dili pa man sa ron gid ani sang maayo, ha? Kag likawan mo gid inang impulse buying. Ina ba lang gulpi-gulpi nga mamakal ka lang imo without thinking kung bala ini importante gid kag dapat, ha? Kung pa man sa anay Aries, may tuwanti mo nga mga numero 35, 26, just to shate kag 45. Cobalt blue is your lucky color. Una pa lang ina nga bahin sa aton mga zodiac sign para sa aton horoscope. When relax, balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information. Kung tabla na ito, no? Tapos kung paano yung mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa iton horoscope sa karon nga adlaw kay Miss Jane Hildori Candido sumaga nagawpod sila subong nga hapon ana kay naay perta kag kay Tito Ambo mayong hapon lang dala sa inyo. Taurus na kita Tita Wilma. Ano nga Taurus? May tao iya Abril 20 tugtog Mayo 20. Sabi mo no? Matakos mo gid o matestingan mo gid ang imo ikasara trabaho sa imo man pamilya. Pero sino sa imo horoscope pili alang Taurus ang mga maayo nga hilimuon. Pili alang ang paghimo sa mga maayo para amo man ina, para maayo man ang imo maangkon sa ulitin. Kaya duwa man lang namugod kag ba, di ba? Nakadepende sa iyo. Mga masuwati mo naman ng mga numero 9, 26, 20, kag Justice 8. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman mga Gemini, mga natao, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, karon nga adlaw may kontrata ikaw nga magpagapirmahan. Amo ina maghahatag sa imo sang total life changes. Pagbag-o sa kabuusan sa imo kabuhi. Wow, no? Kag matuman mo gyud ang imo sinidream, ang imo sinidream. Justice 26, 47, 32, ang mga masuwati mga numero. Tangerine is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman itaw, Hunyo 22, tugtog Hunyo 22. Subong adlaw na ka-observant sa imo yung Cancer. Ka-observant sa mga Cancer, subong, kang mga palausisa pa, ilabi na gid ko na tungod sa trabaho. Napaniguro lang, di ba, Cancer? Kag ari pagid Cancer, kung may ara ka tao, bala nga bag-o mo lang makilala, hindi ka gid sa horoscope, hindi ka gid anay basta-basta iya magsali. 12, 28, 10, kag 32, mga nasuwati mga numero. Manila Brown is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman muli, 23, gusto 22. Abaw, ang epekto sing imo pagpangamuyo, yes,
mabatyagan mo ina, ma-experiencehan mo ina sa buong adlaw. Kagain man katumanan ang imo mga plano, himua ina, aksyonan mo ina. Just 6, 25, 22, kag 50 mga masuwati mga numero, dollar green is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tutog September 23. Virgo, hinay-hinay na sa paghambal. Hinay-hinay ka lang sa paghambal, diba si balamay balatsyagon ikaw nga masakit. Kung may balatsyagon ka nga matandog kag masakit, may magagut-gut kag mag-aakit sa imo. Isa pa, halungan mo gid ang imo lawas. May suwati mo naman yung mga numero 4732, 26 12. So far blue is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libre naman yung tao, September 4, tutubog October 23. Wow, Libra. Palangga ka sa imo sinit partner. Paamo ka na. Palangga ka sa imo partner, either asawa mo or bana mo. O kon, ara pagitawi, kung nadayon ang imo, kung nadayon ang ginaplano, bubala nga bago nga negosyo, ba, nami gid, kinanglan suportahan kag kinahanglan gid, diba? Kung madayon ang bago mo nga ginaplano nga negosyo, pangayuad gid ang pagsalig sa maning kaupod mo iya sa amo nga negosyo. Kinanglan ang pagsalig ihatan mo, kag kilalakon mo man ang manin maupod mo sa amo iya nga negosyo. Libra, mga masubanti mo naman nga mga numero 58, 22, 48, kag 17. Ruby red is your lucky color. Nabatian natin ang kabugusan sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope sa 5 sa bulan sa Nobyembre, first Friday, no? Karon nga adlaw. Yes, kag tandaan lang gid anay naton, no? Tandaan lang gid anay naton nga karon nga adlaw is gani titawe ang 5 de Nobyembre. Diri iya sa Negros Occidental. Okay, sa special ng working holiday pa rin. So, relax lang ka mo dira, no? Nabatian na nato ng atong tagsa ka zodiac sign para karon nga adlaw. Kag, kada muon sa mga Pinoy gusto magpapakuna against COVID-19, nagsaka sa 64% na ibase man na sa survey ng SWS. In punctual stress, Action Radio, Philippine Standard Time, ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pangamuyo para sa Oraso Imperata by sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon.
Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, muyo, para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag, salamat gid sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamat sa pag-upod kay Tito Will magkaroon iya nga hapon sa aton man paglingaw sa inyo paagi sa sininga programa This Is My Life, di ba? O ada si Tuto Eddie Lao, supod sila ni Nanay sa gihapon. Ni Nanay Isabel, ga-monitor lang sa Victoria City. Kag sa siniman nga bangin luyag, anay naton magpakigunong man, naton magpakigunong, pagpangamuyo man sa pamilya ni Inday Concepcion Rodriguez sa pagtaliwan sa Iyabana. No? Inday Concepcion, magpakabakod lang kita. Anhin naton. Amugin ang kabuhi naton sa kalibutan. Anyway, salamat yun. Ay, kay Tatay Greg, kay Nanay Flor, maong kamayong hapon. Kay Tay Ed Roncilio, salamat yun kag mayong hapon sa inyo tanan. So, siningabahin si Tito Will paalam na sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life. 50 days before Christmas Day and 57 days before New Year sa itong Christmas countdown. Pero ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Isaiah chapter 28 verse 29. All this also comes from the Lord Almighty, whose plan is wonderful, whose wisdom is magnificent. Mayong hapon sa liwat. Tugtog naman buwas standby sa mga mga drama ng pahis ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,